Mga alkalde naman sa 3rd District ng probinsya sa Negros Occidental nagsapol agud istoryahan ang posible paggamit sa grant kag loan gikan sa National Housing Authority para sa rehabilitasyon matapos ang mga pagbaha. Yaring balita ang atong gintutukan. Liwat nga nagsapol ang mga alkalde sa 3rd District sa Negros Occidental agud mapatpat ang mga grant kag loan sa National Housing Authority nga pwede magamit sa rehabilitation sa mga lugar nga naapektuhan sa sunod-sunod nga flash flood. Sunod sa NHA, magluwas Emergency Housing Assistance Program o kung EHAP nga 5,000 pesos tion sa mga kalamidad. May araman sang fund assistance nga 25 milyones pesos para sa housing program sa mga munisipalidad. 5th kag 6th class cities kag 50 milyones pesos para sa 1st to 4th class cities. Ang 50 milyones pesos ang half grant half loan. Ang 25 milyones pesos nga loan ang mabayaran sa sulod sang 14 ka tuig nga wala sang interes. What we really need is a appropriate and proper urban development plan. No, so we started with coordinating with DPWH for flood control and drainage. And the second one is township planning for households. Para sa alkalde ng Victoria City, dapat masutukan sa national government ang pagpadako sa pondo sa mga housing project, bawod kulang 50 milyones pesos. Magluwas pa nga palaligban ang mga duta nga pahamtangan sa proyekto. Kung 50 million, partialon talang anay. But how do you get 80%? Okay? So, you want to finish it in 2-3 years so that the rest, while the families keep on growing and your housing need keeps on growing. Those are difficulties that local governments are facing right now. Ginatutukan man ang iban pang source ng pondo, agud mahalin ang mga residente nga nagapuyo sa mga no-build zone. Sa Silay alone, kaduhagin kami na bahaan, kag dikto na batsagan, kung ano gid nga kakinahanglan, nga ihalino na gid ang mga informal centers. Samtang matapos ang pag-ulan kagabi, isa ka flood alert ang ginanunsyo sang San Carlos City LGU agud mapatuman ang preemptive evacuation sa mga residente nga nagapuyo sa flood-prone areas. Upod, Kirinod Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.